Inugbulang nga manok gintaban sang duha ka kawatan sa Bacolod City. Pagpangawat na huli ka. Nakatutok, Eileen Pedreso. Sa sininga CCTV, makita ang duha ka lalaki nga nagalakat sa dalan Sabado sang kaagahon. Nagauyat ang mga ini sang ilang mga cellphone. Nagpunto sila sa makadali kag liwat nga nagbalik sa likod sa isa ka balay malapit. Sa isa pa ka anggulo sang CCTV, makita nga nagadalaga na ang duha ka lalaki dala ang ginkawat nga inugbulang nga manok. Natabo ang pagpangawat sa Barangay Takuling, Bacolod City. Sunod sa tag-iyas ng manok, bugtaw pa sila sang nakasulod ang mga kawatan. Ari kami di mga alas 2. Di kayo nag-hold as piya ko. Nagsulod sila sa bila ako. Dito kag nabalaan nga ginkakas na sa mga sospek ang higot sang isa ka manok kag gintaban. Ginatumod na sang kapulisan ng mga sospek base sa kuha sang CCTV. One thing, ma-apprehend natin ang mga suspetsado. Ang mga kawatan sa mga iskandiing nga lugar, wala man na sila gapalayag kung adlaw. Gapalayag sila usually pag during night time. Ginpayag nga masobra pulo na kamanok ang nakawat sa pamilya Rivera. Nagapati ang mga nakawatan sa manok nga posible residente man sang barangay ang mga nagkawat. Umot sa ina kay kung masulod sa din sila nung may kabatsang kung kasulod sila may ido man kami hindi kami kabatsang mo. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.